Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes, December 25, 2020. Merry Christmas sa inyo tanan-tanan, no?
Kabayuntang happy kamo halin pa tungang gabi tubtob sining mga inuras. Kabayuntang wala lang sang problema o kung sablag sa aton sining pag sinalayo. Kagati ang espiritu sang Pasko yara na sa ganhaan sang inyo sining mga puluyan. Kagati mayara kita pito kadlaw ang nabilin more or less pagbulag na sang 2020 nga tuig kag magasulod na si 2021 mga kaaksyon. Ang halos kalabanan ang lapyo gid laka ang mga salakyan taga mga tao diri sa downtown area, no? Pero still sa gyapon magapangalagad kita sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. On board na karon sa tagsa ka mga areas of assignments. Sa mga kaaksyon ta nga nagapamati na sa sining adlaw, ibaloon ta karon dugay-dugay ang mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Kamusta nga aton sining pagsinalayo diri sa palibot sang syudad sa Bacolod sa mga kapurukan kag kabarangayan o slang. Di karon dugay-dugay mga kaaksyon basta December 25 managtagta more or less mga 1,000 pesos gid ang itagtagtagaron kay duha ka mga winner sang SAP mga kaaksyon sang aksyon no Radyo Bacolod aton gabuton karon dugay-dugay, no? Ang mga ngalan ninyo sini nga ginpadala diri sa aton sini nga pagpangalakan. Lantawon ta karon na dugay-dugay kung sino mapalaron nga duha ka mga winner sang SAP sa ERB. Samtang sa aton sini nga mga kaaksyon diri sa probinsya sang Negros Occidental, sa Southern, sa Northern kag Central nga bahin sang aton sini nga probinsya. Kabayuntang nga okslang kamo sa sining mga inuras. Kag sa mga kaaksyon ta sa Oriental side, kamusta kamo iya mga kaaksyon namon sa Kanginandra? Kabayuntang nga okay lang sa mga kaaksyon ta sa Oriental side. Kag sa bugos nga Western Visayas, sa lima ka mga reyon o probinsya, mga kaaksyon aton dalon dugay-dugay mga balita diri sa aton sini nga pagpangalan. Sige, samtang nagahimos ng halos kalabanan nga makatimo-timo na sang palanyagahon sa sining nga udto, ang iban sini tiga patuyo pa kay ti naagahan, no? Ti sa mga kauturan ta dira nga nagahilay-hilay pa paghimos na kay tig palanyaga na dugay-dugay, no? Sa kinandan ako ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Temporaryo tanay mangin kaupod si Aksyon Alvin Graba, probinsya sang Negros Occidental. Padayon nga nagabaton sang returning OFWs apang ginadumilian ang pagsulod sang mga LSI kag APOR. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Art Tayhopon. Gin-renovate nga meat section sa Libertad Public Market. May natumod na nga mga awardee paggamit sa mga vendors sa lugar. Mag-aumpisa pa sa bulan sang Enero. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Police Office, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, kapulisan padayon nga nagausisa sa kamatayon sang isa ka gwardiya matapos nga nasapuan nga patay ini kaina sang aga dra sa area sang Barangay 2 sa Reclamation Area.
Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman gabalita ni aksyon na Brian Morden. Siyam kaadlaw nga misa di Gallo sa probinsya nangin matawhay. Kag nokpo preparado na sa posible rally kag protesta buwas nga adlaw kadungan sa anibersaryo sang CPP-NP. Samtang sa patrol naman nga balita ni aksyon Alvin Graba. Philippine Army sa Negros alerto kasunod sa anibersaryo sang CPP-NPA buwas nga adlaw. Kundi gani karon na sa tungang gabi ma-start na nimo. Samtang sa iban pa nga mga balita sa Balita National, ang mga out-of-town reporters na daw nag-relax sila. Natamaan siguro sang kapaskuhan kagabi hasta subong. Base karon dugay-dugay makasalyada man sila sa mga balita. Samtang sa Balita National mga kaaksyon, wala sang pandam nga tsunami kasunod sa mabaskog nga linog sa Batangas. Grabe man to yaga pa kay natos Batangas no nagtayog na. Kagiban nga bahin sang Luzon mga kaaksyon. No? Kagostisya sa Magiloy nga Gregorio ginpasiguro sang PNP. Kag maki-update kita sa COVID-19 diri sa Bugos nga probinsya sang Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod sa Bugos nga Region 6. Kalakip man sa Bugos nga Pungsod Pilipinas kag Bugos nga Kalibutan. Dalonta ina nga mga balita nasyonal sa dili ginamang madugay upod kay aksyon na Dorel Cabato. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Buling. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 11:35 na nga oras 11:35 na mga kaaksyon. Sige, samtang nagpahunay-hunay pa kamo sa sining mga inoras, kaming bahala sa pagdala sa mga balita para lamang ipalabot sa inyo igtalupangon. Kagang mga mensahe ninyo pagi sa aton sining Facebook Live, hatagan tama na igtalupangod sa dili ginamang madugay, ibutang lang ninyo mga mensahe ninyo kay tirahon tayo na dugay-dugay, no? Sa aton sining Facebook Live sang Aksyon no Radyo Bacolod. Kag sa aton sining website sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Kag sa mga YouTubers naton by Aksyon Radyo Bacolod. Karon lang dugay-dugay mga mensahe ninyo kay para nga bisan paano makaunyat man kamo sang gamay, no? Magkaro exercise ang iban sinituod ni gakatulog pa nimo gakat piyungan panghalos kalabanan kay aga na nagtululo. Sige talagsama na gikan sa malawig nga tinion nga yara lang tiner sa ilatag sa mga pulitan. Di tagid pagalipatan na ang panugyanta kiinanglan naka face mask, social distancing kag face shield, no? Kunyara kita sa gwa sa ngaton sininga mga pulian. Sige, daligid lang mga kaaksyon na. Way taguro draw subong sang small town lottery kay way result basikon marisyon pa sila buwas, no? Sige, daligid lang mga kaaksyon, matagtanay commercials, balik lang kita, dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang ha, kay tirahon tanay anang ginpadala ninyo nga mga mensahe diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon. Kay Belen Salaw, Merry Christmas. Salamat gid Madam Belen Salaw, no? Kay Bia Jonathan,
Kag ga-watchman sila ni Baby Nathan. Salamat gid Sir Bia Jonathan. Kay Ma'am Magsuilia, Merry Christmas, Rex and family. Importante mayo lawas this Christmas. Gani man, Mabs. Amo gid ang importante gid, Mamags, no? Sir Patre, kamusta? Sir RJ, kag Miss Rain, kag sa iban pa nga mga team sang Mideffects, no? Importante mayong lawas gid. Importante gid na, Mamags, no? Thank you so much, gid. And Jocelyn Libon Dispoho, may lang pamati. Kag tamiyaw lang si Irene Dispoho. Kay Lito Sicondes, may lang pamati dra sa Riyadh, Saudi Arabia. Merry Christmas sa imo kag sa pamilya ko. God bless. Ayos. And Gerald Hermino, may lang pamati. Merry Christmas din, Sir Gerald, no? Ga-monitor via transistor radio diri sa Villasol, Bayawan City. ARB number 1. Thank you so much, good Gerald Hermino from Bayawan City, no? And Sir Alex Montesa, present na. Sir, ano na nga sang pihak balayta, gin copy paste halin sa ARB? Galing kay ila man na, sir, baylang na sila. Kag sila kuno ang number 2. Number 2, number 1 man ko na. Una sa timo. Sige, sir. Baylang na sila, sir. Ila man na. Christmas man subong, Ayo. Ang official nga record, mo lang na magapakita. Kaya Vanessa Mayo, no? May lang gabidra sa Minnesota. Cold weather. Very ice cold weather sa Minnesota. Tugnaw galida subong. Sige, salamat gid kag Merry Christmas sa imo dra, Vanessa, no? Kay Jeneline Warba, may lang monitor dra sa pamilya niya sa Bago, family Warba, kag sa Isabela family Huhilia. Kay Huma Lumina, may lang monitor and Merry Christmas Huma Lumina, no? And Lahaw-Lahaw Gigi, may lang monitor kag Merry Christmas sa kay Lolo Dimit kag Lula Santa sa Barangay Tabugon, Siyudad sang Kabangkalan. Ayos, salin sa kay Lahaw-Lahaw Gigi, no? Alex Montesa, may lang pamati kag Merry Christmas sa pamilya Ramirez sa Barangay Granada, Pascua di Pataranta. Ay, pwerte si Alex, Alex Montesa. And Madam Elizabeth Malaka Gamala, may lang pamati sa iya sining nga utod nga naga sa ulog sang iya kadlawan subong adlaw. 54th birthday ni Madam kay Lilibet Malakad Pabilio. Happy birthday, no? Halin sa kay Madam Elizabeth Malaka Gamala. Kay Diana Camayo Esca, Merry Christmas and cheers, no? Thank you so much, gid. Diana Camayo Esca. And Julio Soles, may lang pamati. Merry Christmas, Action Rex, congratulations for being number 1 again. Salamat gid Sir Julio Soles, no? And Jeneline Werba, rana. Okay. Dali gid lang, no? Rafi Alohaminto Viasca. Si Rafi Joy Alohamiento Viasca. Merry Christmas, Action Rex. Merry Christmas lang da sa pamilya Alohaminto sa La Carlota City, kag Viasca family sa Pontevedra. Lin sa kay Rafi and Joy sa Dubai. Thank you so much, Rafi and Joy. Okay, sa kay Guillermo Gimo Clarito, adik sa EBB. Thank you so much, good Sir Alex Montesa. Kay Guillermo Gimo Clarito. Kay Mark Dario, may lang pamati, Mark. And Vicky Marino, may lang pamati. Ilabi na gid. Okay, salamat gid. Salamat gid Vicky Marino. And dali lang kay panglagawon ta niya na sa babaw nga portion si Genafi sa Guban Papasin. May lang pamati and Merry Christmas to Miss Genafi sa Guban Papasin, no? Okay, dari sa Daloma check ta danay ho.
kay para matalipos-poson taniya ng first nga batch kay Joshua Christopher Patagani Belas, Merry Christmas and good morning sir Joshua. Mike John Seba, Merry Christmas man kag mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Salamat gid Mike John Seba kay Noel Amar. Thank you so much Sir Noel Amar, no? And salamat gid Sir Noel. And Roel Flores Maylin Malien siguro ay. Roel Flores Malien, may lang nga pagpamati, Merry Christmas gid sa family Malien. Kay Rofi Libran, may lang nga pagpamati Rofi. And Linros Benedicto, Merry Christmas. Patamyaw lang ko gali Benedicto family. Salamat gid Linros, no? Sa kay Mayla Primavera, Merry Christmas sir, wala gid kami da ara. Mayla Primavera. Ayos. And sa kay Elmer Abanel Gumban, no? Elmer, salamat gid sir, no? Kay Ma'am Fukuda Honor, Fukuda Eleanor, no? Sorry gid ma'am, no? Merry Christmas gid sa imo dira, Madam Fukuda Eleanor, no? Ara kaguro sa inyo ba anda? Sige kung sa din ka man, Madam Fukuda Eleanor, Merry Christmas man, no? Sa Talisay si Elmer Abanel Gumban. Thank you so much, gid, no? And Vicky Marino, may lang nga pagpamati kag Merry Christmas lang sa mga utod ko das tabugon kabangkalan kag sa bata man, Merry Christmas na lang sa inyo tanan. Ayos. Sige, daligid lang mga kaaksyon na karon dugay-dugay ang iban kay tirahon tani. Daligid lang matagtanay pila ka mga commercials. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:47 na nga tunuras sa 11:47 na mga kaaksyon. Sige, ugalion ta na yung pagtumar, kay importante gid ini. Ugalion ta pagtumar sang DTX
Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:48 na nga oras kadtuan ta si Aksyon na Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sang Aksyon na Radyo Bacolod. Wala sang pandam nga tsunami kasunod sang mabaskog nga linog kaina sang aga sa Batangas kagiban nga bahin sang Luzon area, no? Kag hostisya sa Magiloy nga Gregorio hogin pa siguro sang PNP nga mabato nila gilayon kag sa madasig nga panahon, no? Kag maki-update kita sa COVID-19 diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental kag Bugos nga Region 6 sa Bugos nga Pungsod Pilipinas kag Bugos nga Kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon na Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayong udto. Yes, Action Rex, mayong udto kag saton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Ginpahayag sang FIVOX Director kag DOST Undersecretary for Disaster Risk Reduction and Climate Change, Dr. Renato Solidom Jr. nga wala sang threat o kon pamahog sang posible tsunami matapos ang mabaskog nga pagtayog didtoya sa probinsya sang Batangas. La 7:43 kaina sang aga sang gintayog sang magnitude 6.3 nga linog ang Kalatagan, Batangas. Nabatsyagan man ang pagtayog sa Metro Manila kag kaingod nga mga probinsya. Sunod sa FIVOX, tectonic ang origin sang linog kag may kadalumon ini nga 74 kilometros. Nagpaandam naman ang FIVOX sang posible nga aftershocks. Pero sunod sa National Disaster Risk Reduction Management Council, sa karon wala pa sang may na-report nga kahalitan ang lokal nga gobyerno sang Kalatagan. Okay, kung mayara na mga na-damage Aksyon Doors kay na pa na Guluwa nagbuwab ang mga pictures. Oo, galing kay Correct. ti base ko may mga minimal lang kag slight lang guro nga mga pag ro litik-litik na sa pila ka bahin guro daw malang na siguro Action Doors, no? Yes, wala man sa correct, mga Action major Doors. gid nga mga accident after sang 6 point pila to 6.3. 6.3, baskog medyo siya, no? baskog gini Action Rex. kag basko gid na siya. Correct. Oo. Ate mayo lang kay mayo man na nga wala sang may nahalitan. Gani. Kay kagina pa mo ko gaano Action Rex mong scroll Oh, way man, no? Galanta ko do so far wala man Gani sang ako may ay man di daw mga labay-labay ning nakita ko na diyaw. Do mga Sige. pagkaon na diyang nakita ko sa Facebook. ay in mga mga nabilin sa Noche Buena kagabi. Oo. Kabay pa nga wala lang sang nahalitan ah. Yes, Action Oo. Rex. Sa dugang pagid nga balita nasyonal, diri naman ta sa Mag-Iloy tubala nga Gregorio nga ginapatay sining pulis. Kay ginapasiguro subong sa Philippine National Police Chief nga si General Dabudsina sa pamilya sang Mag-Iloy nga ginpangluthang sa isa kabusado nga pulis sa Panikitarlac ang hustisya. Action Rex ginatiro ini sila sadtong Disyembre 20. Si Sinas kaga Police Regional Office PRO kon PRO3 Director Police Brigadier General Valeriano De Leon ang nagbisita sa tong Martes sang gabi sa haya nanday Sonia Gregorio kaga Frank Anthony Gregorio. Kadungan sang ilaman pagpalambot sang pagpakig-unong naghatag sang pinansyal nga bulig ang duha ka mga opisyal sa pamilya Gregorio. Kag suno kay Sinas, ginapasiguro niya ang madasig nga paghulag sang kaso batok iya kay sa suspect nga si Senior Master Sergeant Jonel Nuezca. Ginmanduan man sini si De Leon nga siguruhon ang seguridad sang nabilin nga pamilya sa mga biktima samtang nagapadayon ang investigasyon. Ginpasiguro naman ni De Leon nga wala sa magaluntad nga whitewash sa amuya nga kaso. Kag dugang pa sini nga apisar man negatibo sa paggamit sa illegal nga o kung apisar nga nagnegatibo sa paggamit ya sa illegal nga droga si Nuezca pag-imbestigahan ini sa gihapon sa duha ka counts sang murder nga napasaka sa Regional Trial Court Branch 57 sa Banwa sang Paniki. Samtang update naman sa COVID-19,
Kakaroon ang cases sa bugos nga kalibutan nagdangat na sa 79,729,127. Ang nagkalamatay 1,749,340 kag ang naka-recover 56,126,843. Ang Pilipinas pinaka-latest naton diri nga cases available 465,724 na kita ang nagkalamatay 9,055 kag ang naka-recover 430,490. Ang Pilipinas yara sa ika-28 nga pwesto sa bugos nga kalibutan nga may madamo nga kaso sang COVID-19. Sa Negros Occidental, pinakataas sa kahapon sa Negros Occidental ang cases kay 14 na dugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 6,302 samtang Bacolod 4 kahapon na dugang. Nagdala naman ini sa kabilugan nga 5,583 cases ang syudad sang Bacolod. Sa bugos nga Western Visayas may 46. Pila ganing Bacolod kapon Action Doors? 4 action doors. 4 ang Negros Occidental ya? 14. Okay. Yes. Ang Western Visayas, sa kabugusan, may 45 kadugang kahapon nga cases na nagdala sa kabilugan nga 21,285. Kag ang aktibo nga kaso, yara na lang sa 837. Ang recoveries, may 56 man nga nadugang kahapon na nagdala sa kabilugan nga 19,812 ka-recoveries. Kag ang death toll nagapabilin sa 631 matapos nga wala sang may bag-o na record sa bugos nga Western Visayas nga napatay bangod sining COVID-19. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato. Sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod, Action Radio Philippine Standard Time. Las 11:55 na nga aton oras. 11:55 na mga ka-aksyon. Sige, sa Ibanderati kay balugid tang medyo lapyo pa. Pero still mga ka-aksyon ang paglaom kag pag-asa tang year 2021 malampuwasan tanan ang COVID-19. Daway naman to sa update tong sa News UK to no sa United Kingdom nga ano to nga strain na kag sa Hong Kong kag sa Singapore daw hina naman siguro idaway naman to Sige lang kabayon tang malampuwasan tagid ni tanan-tanan no. Kadtuan tanay si Action Alvin Graba balita gikan sa patrol. Ini may kang tanan sa palayag sang Philippine Army diri sa Negros Occidental. Alerto ini kasunod sang anibersaryo sang CPP-NPA buwas nga adlaw December 26. Yari ang countdown sa report ni Action Alvin Graba sa patrol. Action Alvin. Aksyon Rex double alert o kung doble ang pagka-alerto karon sang mga kasundaluhan sa idalom sang 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army kasunod diri o kung kasunod ini sang ika-52 anyos na nga anibersaryo sang CPP-NPA buwas nga adlaw December 26. Aksyon Rex sunod diri kay Colonel Michael Samson ang OIC Brigade Commander sa 303rd Infantry. Bago ni siya? Yes, Action Rex. Kay si Colonel Pasaporte Action Rex, may importante nga gingkadtuan dito sa Manila. And that is why subong sining siya ang OIC nga ginbutang bilang tagpamuno, temporaryo nga tagpamuno sa 303rd Infantry Brigade Action Rex. No, dirigani sa pero ano man na di na-assign si Colonel Pasaporte daw kalasig lang sang iyari assignment tao? Bali si Pasaporte Action Rex may importante nga kantuan ini sunod diri kay Colonel Samson nga may importante nga gaging kantuan si Colonel Pasaporte. Pero hindi siya relieve. Hindi siya relieve action Rex. Okay. So for the meantime nag-take over sa iya sining nga pwesto while
nga official man ang lakatya sini si Colonel Samson. Sir, sakto na aksyon Pero saan mo mabalik si Colonel Pasaporte? Doon ang kibot man ta nga. Oo, way pa advice action Rex kay suno sa iya nga siya anay temporaryo nga mangina in charge, no? I'll be in charge anay. Sa dini until nagalin sa si pagbalik Colonel Michael Samson draman sa niya. 303rd. Man sa 303rd action Rex. Ah, Muni okay. ang yang assistant ti timing man action Rex, no, kay pareho man sila full pledged nga colonel. Ti suno sa iya nga temporaryo siya lang anay for the meantime nga mag-uyat samtang yara pa sa Manila si Colonel Pasaporte. Sunog okay. ni sa iya action Rex sa alerto tanan, no, ang tanan nga mga kasundaluhan from north, central kag southern Negros. That is in relation sa posible nga mga violence nga sa mga rural areas diri sa Negros. Nalikip na diri action Rex ang possible nga pagpang-atake man sa mga NPA sa mga possible targets nila. Ti suno sa iya ting mga possible targets action Rex sa mga NPA ti mga ila sini nga mga kontra like Philippine Army kag mga kapulisan na abi and kay komo ceasefire wala action Rex as declared man ini isang presidente tinalikdan nga December sa diin suno diri kay Samson iagin manduan ang tanan nga mga katapos ang Philippine Army kag iban pa nga mga militar nga number 1 mangin mabinantayon sa seguridad. Ti daway man magdeklararya si parang si PPNPA? Huwag man sila nagdeklara ceasefire action Rex sa piyak sini nga buwas ilan na anibersaryo. O kag ti ang sa side man sang gobyerno I think December action Rex December 7 wala man na ceasefire nga Anong December 7 now? Deklarasyon ni isang nagligat ni Presidente Duterte nga wala sang ceasefire sa tunga sang militar kag NPA action Rex. Oo, amo na to sa December 7. Now, suno sa iya, ginmanduan niya ang tanan nga mga militar. Number 1 diri nga mangin babinantayon para sa seguridad sa pumuluyo. And of course, kag mas pasangpuron pa ang ila sining security para kahit paano action Rex nga mabantayan man especially ang mga vital installation kag iban pa nga mga installations kangay sa mga mga tower wala action Rex ang mga telephone communication ang mga plantasyon kag iban pa of course bantayan man kay may mga stronghold man suno siya ang mga katapos ang rebelding New People sa army kag of course posible base may mga pagpang-ambush man nga matabo. That is why nga doble nga halong kag doble nga pagbantay para sa seguridad sang tanan aksyon na Rex. Pero suno sa iya kag dugang pagitabi diri ni Samson nga may pangabay siya sa mga pumuluyo nga gilayon nga i-report sa ila ang kung sino man nga makita nila sa ila sini nga lugar nga may kamalamalahan ba lang kag hindi maayong giho action na Rex plus sudo pargit sa iya action Rex para sa mga katapuman sang rebeldeng hubon nga karon adlaw sang Paskwa mas maayo tani kung mag-surrender sila agod jadto yang mangin malipayon man ang Paskwa para sa ila kag upod sa ila sining pamilya kay welcome man kuno action Rex mo kunti may i-clip kita nga ginatawag action Rex amo ni ang mga benepisyo sini amo ni ang pagbatunon man sa mga rebeldeng hubon especially may mga pabahay may ara man nga mga i-training sila abi kag iban pa may babaton man sila nga pangnegosyo para umpisa sa pag-o nila nga pangabuhi action na Rex and at the same time of course ginagreet naman ang tanan sang isa ka malipayon man nga Pasko action na Rex and at the same time of course Pasko subong suno saya nga tapat ang pag-iinsindihan ay kag ang pagkitay langgaan ay ang magaluntad ari ang pahayag ni Colonel Samson Ilonggo ni siya action na Rex taga Ilonggo ni? Yes sir. Taga din ni? Taga diri siling niya ari lang sa Negros. Okay. Ari ang pahayag ni Colonel Samson. Your Army Negros, wala iban nga gusto nga matabo sa Negros, kundi maging peaceful and develop.
Ang amon tanan nga ginahimo ay towards this aspiration. We are one with the Negrense in pursuing this. So I hope that maintindihan ni sa mga aton pumuluyo, pati na rin ang sa hublag, part ng CPP-NPA, kung ang aspiration nila is para sa mga tao, pareho lang man kami sa aspiration, di mas maayo nga hindi na nila ipapwerayon ang armed struggle. But for those who really insist, well, we are the constitutional and legitimate force of the government. It is our prime duty to protect the communities and the people. That's why we are relentless in pursuit of peace. So, kung may aragid man mag-insistrar nga makipagbato sa gobyerno, we are always alert and anda kami nga i-prevent or preempt kung ano man ang ilang mga lain nga mga tuyo. But for those who really want nga magbag-o na, to be with their families, kabalo man kami nga ang mga kaupdanan ta nga mga NPA ay gusto man tani sa magbag-o kag mag-upod sa ilang mga pamilya tulad sini nga mga panahon nga Pasko. We welcome them basta ang amon lang without yung ilaw mga pusil kay nahadlok ang mga communities. Wala lang sang extortion, wala liquidation, assassination, wala harassment, wala mga arson and other terroristic activities. Magkaintindihan na kita diri tanan. I'm very, very sure of that. Magpwede ta mag-istoryahan kung anong mayo sa aton nga pungsod, sa aton nga probinsya. The army is one in pursuing peace. But again, a warning for those who want to pursue it through armed struggle, that we will always be ready and relentless in our effort to defend the Constitution, democracy, and the people, not only in Negros, but the Filipino people in general. Merry, Merry Christmas. Merry Merry Christmas, Papang Rex. Maninoy, Merry Christmas. Kuhaan ko lang na karon Maninoy. Kualong di karon na. Oh, yes. Ano tong NPA ito? Ano tong isa man ka do mataas nga opisyal sa NPA na dakpan sang Philippine Army? Oo, gali action na Rex, no? Na dakpan kahapon nga adlaw sa mga katapo sa 15th Infantry Battalion ang ining isa ka mataas nga opisyal sa New People sa Army Action Rex sa diin ini siya ang Action Rex, no, nakuhaan man sa mataas nga kalibre sa armas. Ari ang akon nga kuno doon nadula ang kuntulistahan man. Nadula Action Rex, no, ang akon nga lisan. But anyway, ini siya ang ginakabigman sa mga katapo sa militar bilang isa ka opisyal sa NPA nga terrorist sa diin sunod diri kay Lieutenant Colonel Carino nga alleged ining suspect Action Rex kilala diri kay Poldo Action Rex, no, na sa akon to dali are Poldo man? ang Radino Galindes Action Rex, no, ang nga rather nga suspect nga ginakilala kay ginaresto si Radino Giltindes. Galino Giltindes. Hiltindes. Villacarillo. Villacarillo. Oo. Alias Romel Villacarillo, alias Poldo Rading, alias Ado, madamo ini sa mga aliases Action Rex. Pero ini siya ang Regional Committee Secretary sang Regional Committee Secretary, no, sang Second National Urban Center, no, and anay miyembro man sa Cebu Party dito sa Cebu probinsya sa Cebu Action Rex. Sa diin may ara man sa mga operations man diri sa kiluisang Rehiyon Negros kaga iban pa nga mga lugar like dito sa area sa Bohol. Nakuha diri Action Rex sa iya ining isak kalibre 45 nga armas nga pistola nga may mga magazine, of course, na dala na diri ang pila ka mga laptops,
computers, kag mga cellular phones, action rex na lakip man ang pila ka mga wifi sa diin isa ini sunod diri kay Lieutenant Colonel Carino, isa man ini nga kadalagan sa ila sini nga hanay nga madakpan ang isa sa mataas nga opisyal sang New People's Army. Balita report. Kag luwas sina kagabi mga alas 7 more or less sang gabi may mga may operations man actually ang katapos ang Philippine Army sa Shaton Negros Oriental. Oo. Sa idalom sang 11th Infantry Battalion sang Philippine Army na enkwentro ning mga hubon sang Southeast Front Committing Rion Negros Cebu Bohol in Siquijor sa Sitio Libho, Barangay Napakaw, Shaton, Negros Oriental, mga alas 7:25 kagabi, Action Alvin, kag nagresulta ini sang kamatayon sang duwa ka mga ginaligar miyembro sang NPA pagka-recover sang mga pagkabutang lakip ng armas lutang sang sining mga miyembro sang ginaligar NPA. Oh, that is why nga pertigid ka alerto kung na double alert gid, no? Ang mga katapo sang Philippine Army kag iban pa nga mga kasundaluhan ta diri man sa area sang Negros Action Rex. Even siguro sa Negros Island kag sa kabugos nga Pilipinas. Disperas ang Oo, ilang disperas anibersaryo. Encounter dayon kagabi. Oo, di buday man magkumpiyansa, no? Kaya mo ni mga bagay ka ginaandaman man nila, especially ang ining ginatawag nila nga pagposible pagpang-ambush sa bahin sang mga militar actionarex. Balita. Sige Maninoy ko, ang lang to. Sige. Larga. Balita report sang patrol ang ka-aksyon nyo. Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Thank you. Salamat gidaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:10 ang aton oras, mga kaaksyon. Ang natabong inkwentro sa bahin sang bahin sang Sitio Libho, Barangay Napakaw, Shaton, Negros Oriental, kagabi mga alas 7:25, mga kaaksyon, ha? Ang encounter na matapos ang government forces ang nakabaton sang reports gikan sa mga concerned residents sang kag mga barangay officials nga may presensya sang communist NPA terrorists sa among lugar. Di matapos ang pagbagailuhan ay isang lupok, mga kaaksyon kagabi, kag diri nangin successful nga nakuha ang posisyon sa mga hubon sang New People's Army. Kag resulta sang enkwentro na recover dring duha ka mga dead bodies nga ginapatian mga miyembro sang communist terrorist nga NPA. Upod ang ila sining nga mga armas, isa ka kalibre M16 baby Armalite ini siya, kag isa ka kalibre 45 nga pistola. Kag na recover man sa encounter site ang mga subversive documents, isa ka bandolier with 2 magazines ang M14, isa ka backpack with medical supplies, 2 ka backpack with personal belongings, kag medical paraphernalias. Matapos ang ining grupo ang nag-proceed gilayon kag nagpatigayon sang Sukuman ang mga kapulisan, ang PNP Suko ang kadtuman sa lugar kag nagkuha sang duwa ka mga patay, no, kag mga ebidensya. Ang subject pa sa forensic investigation nga kabahin sang processing sang crime scene, mga kaaksyon, no. Suno kay Lieutenant Colonel Ramer Rido Sindo, commanding officer sang 11th Infantry Lapu-Lapu Battalion sang Philippine Army, kag ini silang nagpasalamat gid sang lubos, no, sa mga residente
Mga barangay officials sang barangay Napakaw sa ila sining bulig sa pag-provide sang nagakaygong information nga kinanglanon para mangin successful ang engagement batok sa sining mga ginaligar mga miyembro sang NPA. Amo na mga kaksyon ang latest nga report gikan sa 11th Infantry Battalion sang Philippine Army nga kung sa din duha ka mga miyembro sang ginaligar NPA kag mga armas lutang kag iban pang mga dokumento na recover sa among inkwentro. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:13 na nga oras. 12:30 na mga kaaksyon, daligid lang ha kay madro kita anay sa ngaton sining SAP. Isa lang kabilog anay, karon naman ang isa. SAP sa ERB. Ariyo, liog ta nito. Kay madro kita isa anay, no? Karon ang isa naman. Kay duwaning nga, tono duwaning nga konto. Oh, sige, unahon ta na anayo, daligid lang mga kaaksyon. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Yari na mga kaaksyon ang aton sining winner sang SAP sa ERB. Lantaon tani kon maring ang iya sining cellphone. Dawayaw, do babaying operator subong. Babaying operator, babaying nagasabat. Tilantaon tani liwat kon maring pa siya. Why gito? Sirado ged. Dayala biliwat be kon ara siya. Pero kung babae, gyapon, wait at choice ni. Ariyo. Kalayo mo ni. Ate, waigid. Arang ikaduwa. I-check ta natin, pasensya gid Pasensya gid sa 55 years old nga taga Barangay Busay, Bago City. Ikaw gitaning makabaton sang isa kapanid nga 500 pesos, no? Sige karon dugay-dugay lantaon taning dugang pagid mga kaaksyon, no? Sige, dali lang kay tirahon taning isa pagido kon maring ini siya. Kung magring ti masabat ni, way pagid. Unattended sila tanan, Christmas guro nila subong ay, no? Christmas nila, no? Way ga salabat. Di ato to, di ato magbalik di ato, ladi? Nan. Ariyo lantaon to niyo Baw, ati lapit-lapit lang ni. Ay sus. Lantaon tanaw ikatatlo tang idro mga kakson, no? Why gid aksyonen so okay na. Why ta na mimo kay siradong ilang komunikasyon, no? Ikatatlo naton nga tagdaog, no? Do hindi sila ka baton siling ni kagawad Jofred sa pantaling niya ako na lang tawge Action Rex. Kay monitor siya subong, no? Salamat kid kagawad kay Kapitan Kapitan Chandra. Sige, lantaon to ni anayo. Kung masabat ni siya Arina. Hello, mayong udto. Mayong ugto. Merry Christmas. Merry Christmas man. Ba, taga San Antonio Village, Barangay Banago, Bacolod City, ikaw, madam? Oo. Pila edad mo? 28? 68. Oh. Saksyon region Saksyon region Ti sa diin pa abing mo nga ginpasakupan kundi sa Action Radio. Sino? Bago lagi ko nag-abot kay nag-choir ko sa katedral. Bago lagi ko abot. Okay. Ga-choir ka gali sa katedral. Bago ka lang gali nag-abot na sa inyo. Oo. Ti paskuhan ta ka, madam. Loderina Edral Marter. Ay, abaw. Paskuhan ta ka. Christmas na matutod. 500 pesos ang imo sining nga
Paskwa. Baw may bakal ko radyo. Sampol sang makanta. Hindi, maano ni, mabakal ko radyo kay gaburot-burot ang radyo. Nga ga burot-burotaw. Kapangita pag-o. Gani. Hindi lang ko magpasampol sa imo kanta kay alang-alang gid ko sa oras oh. Tanay pasampulon tabag kanta Madam Luderina Edral Marter. Congratulations ma'am. Ikaw ang ato sining winner sang SAP sa Aksyon Radio Bacolod. Si Aksyon Rex Kantong ni ang kaupod mo subong Oo, okay. Ano ni, halin saga. Hasta magabi ko pamati kay Gatsyanggi ko mong. Kay Gatsyanggi ka? Oo, Gatsyanggi ko. Galing kay Kunsande. Choir ko sa katedral. Okay. Pero tiga open ang Tianggi mo subong? Close Basta Sunday ka close. Open kay mangutang ta dira. Congratulations, madam. Thank you. Congratulations. Hulaton mo lang dang text ni Inday Marnie kagang text ang pera padala no para maka-claim mo dayon ng 500 pesos mo. Ma'am, congratulations ha. Ay, thank you, Gid. Real Christmas, ginitakon. Salamat, Gid. Merry Christmas. Salamat. Thank you. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantaya nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat sa pagsagi. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, congratulations sa aton sining winner dara sa Barangay Banago tong area, no? Congratulations, 500 pesos ang batonon mo sining premyo. Karon lang dugay-dugay ng isa pa kay mahinang kalaban, no? Karon lang dugay-dugay ma-draw kita another winner sang SAP sa ERB. Kantuan tanay si Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa siyam kaadlaw nga misa di Gallo sa probinsya. Based sa monitoring nila nangin matawhay ini, no? Base man sa assessment sa aton sining kapulisan sa probinsya. Nukpo preparado man sa posibleng rally o kon protesta buwas nga adlaw kadungan sang anibersaryo sang CPP-NPA. Kantuan tang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Brian. Action Rex gin pasalamatan gid sang Negros Occidental Police Provincial Office kay ang siyam adlaw nga misa di Gallo halin sang Disyembre 16 ba natapos subong ikapulo pagid uman ka uhay gid Action Rex wala sang mga insidente o kon aksidente na may koneksyon sa misa di Gallo o kon sa mga oras nga last 3 las 7 sang aga nga nagapadulong ang mga tawo Action Rex sa simbahan kag mag-animpa. Sunod diri kay Police Lieutenant Abigail Donasco, ang Deputy Spokesperson sang NOCPO, na trabaho gid sang kapulisan ang ilang sining nga trabaho kumbaga na manage gid nila ang zero insidente kag aksidente sa amo sina nga mga assignment abi kag nagpasalamat man sila diri nga Kwan Action Rex do wala masyado sa lawayon subong nga misa di Gallo ikumpara sa nagliligan nga mga tinuig nga may hindi gid masiruhan may ara sa mga nagaluntad nga hindi maayo sa sini nga mga panahon. Action mas maayo na lang ning subong nga tiyempo bisan paano nangin kuan sila blang daw ara lang steady sa ila sining puluyan kagang iban sini nagahalong man Action Brian. Yes, Action Rex sa munang ginpasalamatan ginila although do ka medyo jutay-jutay subo nagasililimba pero importante nga na himo gid ang aktibidad sang simbahan nga culture na sang tawo o labi na gid ang mga Pinoy diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Action Rex. Ari si Donasco angot sini. Taong December 16 po hanggang
last day po ng simbang gabi is wala po tayong cash for peace po, wala po tayong crime incident po na naganap po, which means po is nagawa ng police po ang kanilang trabaho po, which is to serve and protect. Tapos dahil po tayo ay naging efficient po, yun po ang dahilan kaya nag-zero po kami sa incidents po sa simbang gabi po. Magsumarek sa munang pa-confirmation ni Donasco angot sini. So, nagalaom pagit sila nga tubtob sa pag-ung tuig. Tilahin naman nga mga sit-up abis ang ila sini nga libot probinsya sang Negros Occidental, ang ila sini nga muon. So, ito action text ako ng anibersaryo sa CTA. Tumong tang preparado na sila kay nag-expect sila po nga may ara sang posible rally protesta sa mga dalagkong nga syudad diri sa probinsya sa Negros Occidental. Although hindi manggit sigurado pero ginpakamayo sang NOCPO na magbutang na sa mga tao, sa mga kabalagalan, sa Gay, Cadiz, Escalante, Abi, kay mostly ang mga cities din sa Negros nga ginaluntaran kung kay sagid sang rally protesta angay sini Action Rex. Posible man may mga additional nga troops, i-check ito kay na nga mapahamtang sa nasambit nga area para mapatuman lang ang maximum tolerance Action Rex. So ay lang sang nagayo man sila gani nga way lang gid sang gatawag nga mga makahas abi nga magkalahinabo sining anibersaryo plus the fact Action Rex nga ginpaiway ang ceasefire sa tunga sang rebuilding hubon kag grupo kon gobyerno sang pungsod Pilipinas Action Rex. Liwat nagapahalong man na si Sir Palge sa tanan nga mga kapulisan para hindi na gid masulit to Action Rex ang natabo sa kay Police Staff Sergeant Eldefonso Kasugot sang Pontevedra ginapahanumdum liwat nga maghalong ginaton sini nga PNP sa tanan nga mga giho sa tanan man nga oras Action Rex. Pakaronan ko ang ang interview sini regarding sini kag kahapon Action Rex ang kagabihon hindi connection sa Misa de Gallo pero apat ka mga persona dire sa nagakalain-lain nga lugar sa probinsya sang Negros Occidental ang biktima sang paglabo buno Action Rex. Nagkala hospital subong may tatlo di ka may mag-utot tatlo gid sila nga pinang tatlo sila unayay sila Action Rex naglabanay ang sila malang magulutod? Tatlo sila ka magulutod gid. Para subong sa hospital ang duha ka utod dyan kay pinanglabo yak ini may lang i-check naton karon kay di pa available ang hepe kung anong ila kondisyon sini. Sa Tuboso may ginbuno man, sa Bago may araman Action Rex ginlabo, sa Ilog may araman sang ginlabo. Pero tanan initials inisla naglanding lang sa hospital kag way gid man nagkalatamaan posible ni project na nitang tagsa-tagsa ka mga kondisyon sini. Ang lain lang kay dungan bla sa Paskwa Action Rex Bispiras. Guro nag-shutting temprano pa mo na ba lang. So paano na sa gabi kompletohon tanan-tanan ang ini mga initials naton nga mga report na sininga udto. Balita gikan sa NOCPO Action Brian more than nag-report una sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Action Radio Philippine Standard Time las 12:26 ang aton oras. Daligid lang ha sa mga ka-aksyon tama tagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo dugay-dugay standby action art tay hupon sa Bacolod City Government Center. Balikan ko ikaw dira dugay-dugay. Enjoy 1050. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Nasa tamang balita, nasa tamang serbisyo.
Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:27 na nga aton oras 12:27 na mga kaaksyon. Sige kadtuan ta na yung balita ni Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa gin-renovate nga Met section sa Libertad Public Market. May natumod na nga mga awardee, no? May mga okupante na paggamit sa mga vendors sa mga lugar mag-umpisa sa bulan sang Enero. No? Kagiban pang mabalita gikan sa Bacolod City Government Center. Yaring detalye sang balita, we have Aksyon Art. Taghopon Aksyon Art. Nag-umpisa na Aksyon Rex, pero pag-install pa lang sang suga, kagiban na magkinanglan nun, ang ginhimo sining 30 tanan ka mga vendors, kamo niyang nangin awardee sa gin-renovate nila ang Met section sa Libertad Public Market. Ini ang base sa parayag ni Jonah Abaw nga mong market supervisor. Right after nga nag-decide sila, kagagayo sa City Administrator's Office kagsumuman sa kay Sir Jonah Abaw nga ang pag-umpisa sa hilas rin nga pagbaligya sa lugar nga tiyamo ni ang mangin permanente na lokasyon sa midsection sa Enero na lang masunod nga tuig. Isa diri sa mga rason sunod kay Mr. Abaw among di dapat hindi anay magtalang-talang nila customer, no? Kay kung gulpiada sila magsaylo, sino na Christmas season, basing iban ba na ayawan pangita sa ilang mga suki. So sining ang desisyon diri sa sining mga market vendors, especially nagabaligas ang karne, nga sa Enero na lang, tingob sila nga mag-aplastar na sa sining gin-renovate nga midsection. May nabilin dira, amuning anom ka lugar kag blocking nga pwede nagkupahon o kung table dira iya sa midsection. Ang sa tobacco section ba, ay nabaligyan tabako sa to, naging utilize o gingamit manini nga bilang malaligyan sang karne, amo para subong ang ginabiding sa city o kung ginapagitaan sang okupante. Actually, barato Aksyon Rex Palangila, sini nga balayran mo, ang renta is 532. Sila nga damo man na sang mga karne o manugbaligas sang karne, nga target nila, especially ining mga nagaplastar iya, na nawaay sa gusto nga lugar, especially sa midsection. Yaring parayag sang market supervisor na si Jonah Abaw. Pero okay na kami sa city ad, kagang city government, na pwede sa ka-transfer ko sila gina na ngayon, nga tapos na lang nila, kapag talang-tala, kung nila customer in Christmas season. In the meantime, gina pa-install nila ilang mga suga para nga in preparation for next year na. Occupied na sa 30, pero may arakita nga sa tobacco section, nga pwede kita ka-accommodar anom pa for bidding. I-bidding nga muna, kaya para ma-accommodar ang mga harap para sa gabaligya karne nga sa outside sa net section. Pila na ng arkilaw? 532 bala per month. Amon priority subukan karang gabaligya nga why sa net section na muna amon. Ano kaya by next year, obligado na sila nga isa na lang na may sectioning bala ma-practice. Na-expect kita nga by next year, well-organized ng Libertad Met section? Yes sir, yes sir. It's actually ready na gidaya nato nga kanihan for transfer. Amo lang nga parayag ni Mr. Jonah Abaw, ang market supervisor dira sa Libertad. By the way, padayon karon nga nag-remind si Mr. Rene Pineda while nag-rapid kita sa New Year celebration, kag kung may plano ka mo magbakal sa mga palupok, may arat na sa mga nagsabit ng mga barangay. Ang sa listahan to nila is 47 na nagsabit na identify sa firecracker zone sa tagsag mga lugar. Tipos ila ipabalo inaliwat sa publiko kundi nili agad malikawan ang problema in kaso madakpan ka sa uli kung magpalupo kaya sa wala gindesignan nga lugar mga dina violation kag pwede ka nga dakpon sang otoridad. Balita gikan sa Bacolod City Hall. Merry Christmas to everyone. Aksyon ay tayo hupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Thank you. Salamat gid Aksyon R. Tayhopon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12:33 na nga oras, 12:33 na mga kaaksyon. Sige, daligid lang ha. Sa mga kaaksyon tamay tisi. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Ayos, sige man, namyaw tanay mga kakson sa liadahon, tanay ini, okay, isang hampas lupa, Merry Christmas. Salamat gid isang hampas lupa, no? Kay Jenny Solgon, may lang pamati, Jane, no? Merry Christmas man. Kay Yorba Quiniol, monitor lang kodri sa Kingdom of Saudi Arabia, patamyaw lang sa pamilya Tesara, kag Lucinio, dira sa Sitio Lagit, Barangay Pasil, Ibi Magalona. And Merry Christmas lang da sa inyo tanan. Subong man sa tatay ko advance 81st birthday, Tatay Rodolfo Locinio. Advance happy 81st birthday. Sano ni siya?
Kay Chelsea Padernal, may lang nga pagpamati kag Merry Christmas man Chelsea. Chelsea Padernal, no? And kay George Gargasiran, may lang nga pagpamati kag Merry Christmas, sir. Kay Lee Younger Esquivel, may lang nga pamati man. And Robert Roma, Merry Christmas gid Robert Roma. Kay Felinora Oliveros, may lang nga pagpamati. Kagawad Imbong Jocampo, salamat gid. And Merly Gonzaga, kay Mama Net, may lang nga pagpamati. Si Biberex gano da, kag si Nini Regine, no? Ayos kay Merly Dolido Magallanes, kay Gina Franceliso. May lang nga pagpamati, no? Ngayo tani bulig kung ano ang himuon pension sang mother ko, 3 na kabulan wala makabot. Gatudloanay ang SSS kag Maybank. Kapin pa nagsira na ang Maybank bago. Halos pensioner sa bago. Amo ng problema namon, ano himuon namon. Dire sa main office ang SSS siguro makadtuan yun no? Ipa-check ta ni be. Daw nagkadto na di sa nagligad ning mga pensioners mo. I-check na nibi kung anong update sini, no? Kay Ace Diaz sa previewing mula sa Silay City, Sitio Dapdap, Barangay Lantad, no? May lang nga pamati, Ace Diaz. Kay Rosalina Arellano Espadero, kay Minda Ilalto, may lang nga pamati Minda. Kay Rodin Castor, may lang nga pamati Rodin. Kay Draft Giant, ay pwede si Draft Giant. Mahayong pagpamati da. Kay Noel Amar, congrats sa aksyon no Radyo Bacolod for being number 1 sa radio survey. Saludo gid ako. Thank you so much, Noel Amar. And Rejoy Colantro, may lang pagpamati sa Colantro family, kaglaparan dira sa Pandanon Morsia. Gapamati gidto sila subong sa imo programa. Kay ang signal sa Action Radio, baskog gidto sa amon. Salamat gid Rejoy, no? And Tikyo Gio Gritzin Pardilio, may lang pagpamati kag Merry Christmas kay Lindros Benedicto, may lang pagmonitora sa pamilya Benedicto kag Kumita family. Merry Christmas man, no? And Fred Tugaf Jr., Merry Christmas Action Rex. Likewise sa imo da sir. Nag-greet lang ko sa Tugaf family. Action Rex gabaligya ko di Talaba sa Barangay Salvacion Morsia. SM Talabahan, available Saturday and Sunday. Okay. Sige, sir. Roel Pasculado, mabuhay ka, Action Rex. Mabuhay din po kayo. No? Roel Pasculado, Merry Christmas, sir. No? Rodita Trinidad Cosette, may lang pagpamati, Rodita Trinidad Cosette. Salamat, gid. Sa Fuku, si Ma'am Fuku Eleanor, no? Sa Tokyo, Japan. Sige, mama. Judy Don, may lang pagpamati, Elmer Abanel Gumban, no? Na tamyaw tanan ni Kayna. Kay Naisel Morales Pabol, may lang monitor kag Merry Christmas. Shout out lang kudas, pamilya Fabol sa Kabangkalan. Ayos. And Rosemary Alayon, kag may lang pagpamati kag Merry Christmas sa pamilya Alayon kag Roque family. Jockey family, no? Mike Janseba. Sige, may lang pagpamati dra, no? And sakay thank you so much gid Chelsea Padernal, no? Ga panyagas siya. Ayos. Dagang salamat gid Chelsea Padernal. Sige, dali gid lang mga kaaksyon na matagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa dugang nga mga reports mabatian dugay-dugay. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsan
kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na.
babae nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kinang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat,
Huli! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na! Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:52 ang aton oras. 12:52 na mga kaaksyon sa iduan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Kapitolyo Provincial. Standby karon dugay-dugay para sa isa ka winner pagid sang SAP sa ERB. Kay Madrota karon dugay-dugay, no? Kadtuan tanay si Aksyon Alvin Graba, probinsya sang Negros Occidental, padayon ginagabaton sang returning OFW sa pang ginadilian ang pagsulod sang mga LSI kag APOR. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Kapitolyo. Aksyon Alvin? Aksyon Rex tubtub karon nagapadayon pa ang probinsya sang Negros Occidental sa pagbaton sang mga returning OFW pang mahugot nga ginabawalan ang pagsulod diri sang LSI kag nga APOR. Amani ang ginpahayag diri ni Dr. Ziphart Gerhard Kailyan sa diin kagabi Aksyon Rex 47 ka mga returning OFW ang nag-abot sa Bacolod Silaya Airport. Sakay ni sila Aksyon Rex sa sweeper flight halin Manila, ginsugat man sa tagsa ka mga local government units, while ang iban nga wala ginsugat gindala gilayon sa Provincial Healing Center dito sa Banwa sa Isabela. Dugang pagid diri hindi kailyan ang normal nga protocol sang DOH kag ang provincial IATF liwat nga ginakuhaan sang swab test kag PCR test o kon rapid test nga pila ka ini nga mga returning OFWs. Sunod diri kay kailan Aksyon Rex kay man ginpamangkot naton kunti may moratoryo nga hindi pwede makasulod sa probinsya sang Negros Occidental nga pila ka mga halin dito sa Manila kagaiban pa din sunod diri kay kailan wala gali na lakip sa moratorium ang returning OFW base sa pagsulundan sang National IATF. Bisan holiday, suno kay kailan nga padayon sila nga magabaton sa mga returning OFW base man sa schedule. In pagkaroon nga adlaw Aksyon Rex alas 2 pasado, may maabot na naman nga mga returning OFW, but as to the numbers sang mga ROF, wala pa na hambal o kung wala pa na record sa ila siningahanay nga maabot karon alas 2 pasado nga sakay sa Gileon o kung gihapon sang sweeper flight halin dito sa Manila. Ang LSI, kay ginpamangkot man naton Aksyon Rex, ang LSI kagang APOR, rason nga ginabawalan ini inabase man sa moratorium gikan man sa provincial IATF. Ari ang pahayag ni Dr. Kailyan. Dapat subong may moratorium kita, but ang aton nga moratorium for ROF, no, or returning OFWs wala na siya na-approve mo. So amo ni subong na-manage nato, no, kahapon no, may ara kita sang eroplano nga nag-abot, kag subong may eroplano magkitagyapon nga maabot regarding sa aton mga OFW. So pag ano nila kay unhampered ng aton OFW. So kahapon may ara kita 47 ka OFW nga nagsulod sa sa probinsya. Kag iniya wala ni siya na cover sa aton mga moratoriums because our moratoriums are being approved by the National IATF regarding sa OFW. So tanan-tanang LGUs wala kita yung moratorium as to OFW, no. Ang OFW sige mas Christmas o kung New Year pa, no, sige ang pagsulod, no. So kahapon gipagsugat pa to sa LGUs kag na din ang iban nga wala na sugat ginbutang naton sa Silay Healing Facility, no. So amo na kahapon ang aton nga, but overall ang assessment sa Christmas Day naton guro is very peaceful, no. Wala kita sa mga any untoward incident nga na
monitor or reported diri sa aton sa command center sa province of Negros Occidental. Sir, klaruhon ko lang, wala na lakip sa moratorium ang mga OFW, pero how about the mga locally stranded passengers naton, sir? Ang LSI or ng mga nanapur naton, hindi gid sila kasulod sa province Subong because of the regional IATF has granted or approved the moratorium for LSI. So, pasensya gid no ang atong nga mga LSI, especially nga 24 and 25 province gid niya ang moratorium. So, wala gid niya may dapat makasulod halin sa aton sa sang probinsya sa Negros Occidental. So na Rex kabayan lamang sang pahayag diri ni Kailyan. Sa dugang pagid naton nga mga balita sa Kapitolyo Provincial, generally peaceful action na Rex ang ginpatigayon nga simba o kon misa de Gallo o kon ginaldoma sa probinsya sang Negros Occidental. And at the same time ang pag-celebrar man sang Pasko o maling kagabi kaga tubtob sini nga aga action na Rex amo ni ang ginpahayag man ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Siro diri kay Jeffrey Ferrer base sa record sang command center sang probinsya sang Negros Occidental nangin matawhay ang selebrasyon, especially ang pagselebrar sang Santos nga misa nga nagsunod man sa health protocol base sa panawagan man sa probinsya sa tagsa ka mga diocese diri sa Negros Occidental. Ari aksyon Rex ang pahayag kag panamyaw ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ang ating 24 sang kagabihon daw ay gid untoward incident na na-receive daw araman tanan kay ti balo ka sa subong di kagid man ka way di pa magit man normal ang aton nga sitwasyon kag maski ang amon nga misa virtual man gani may araman da ang pare kag araman ang pamilya o maski diing lugar pero ara kami sa virtual na pagpangamuyo kag pag-celebrar sang simbang asang misa before mag alas 12. Yes. So far ara kami sa Panimalay puro tanan na balman niya ara man sa ilang Panimalay ay ara tasapan din niya. So Merry Christmas lang sa tanan labi na din sa Action Radio. So na Rex ang pahayag ni Vice Governor Ferrer. Balita nagikan sa Kapitolyo Provincial ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa pagkolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Life Extension Vitamin D3. No? Para sa daligid lang kay may winner kita sa aton sining SAP sa ERB. Lang taon taniya na iho kon
sino naman ining mapalaron nga tagdaog sa aton sining nga SAP sa ERB, ikaduhang winner naton. Yari na! Yari na! Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaog. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Please try your call later. Ayos daw ay kuanaw liwaton tabi daw naka-off ang cellphone. Ay. Sige, kung naka-off ang cellphone, why that choice, no? Ati, why kita choice, gabot na sir liwat sir. Kau lang da gabot, maggabot kita liwat, no? Pasensya gid sa 47 anyos nga taga Purok Bagong Pag-asa, Barangay Sumag, Bacolod City. Pasensya gid, Inday Arlene, pasensya gid, no? Kay ginatawgan, serado, no? Ang cellphone. Ayos. Sige, dre naman ta sa piyako, kung sino ini. Dali gid lang kay madro kita, no? Damo sirado subong cellphone, no? Anay 25 duga panira sila Sir El Rey. Arin din ni guro magsiraya kay nagring na siya mo. Lantaon ta na ya. Kung sino ang masunod kag makasabat sa aton sining nga SAP sa ERB. 500 pesos ni o garing na ang iya sining nga cellphone. Ayos. Tagaman silingan dali hog ta alert. Ati naka-alert gid siya. Hello, mayong hapon. Mayong hapon man, Bo. Oo. Mayong hapon, kamusta ka? Okay lang. Okay lang. Taga Purok Kasilingan 1, Barangay Mansilingan. Correct na address mo? Opo, sir. Action Radio. Wow, thank you, Mama Squad. Merry Christmas. Dabalaan mo gid ba? Kaya pamatigin ko. Dahil hard ko pala, sir mo. Sang sano paningi mo nga intrede padala? Dugay na ni? Permiro, gina nga nang date na na sang entry nyo, ha? Oo. Di, ambot, 5 na ako pag-asa, sige na, ginagabot na lang ni namon mo, ting magabutan pa chamba-chamba ni. Ikaw gid, Maria Camilon, 53 years old. Correct ni Maria Camilon? Yes, sir. Sige. Tiga pamati ka na sa Action Radio. Ang galing, sir. Naku, babalang radyo ko. Pero monitor ko ako monitor ko sa may Facebook Live niyo bala, sir. Ate, okay lang. Basta sa Facebook Live ka monitor, basi kung may chance, bakal ka radio, ha? Para makapamati ka na sa Action Radio. Sige, idugang ko na lang ng nadaog ko, eh. Wow, pwerte. Sige, si Action Rex Kantong ning nagatawag sa imo, Madam Maria. Sige, congratulations. Ikaw ang winner ta sang ato sining SAP sa ERB, 500 pesos. Ulat-ulaton mo lang daw, Madam Maria, ang imo sining text gikan sa kay Action Marne kag sa pera padala. Congratulations, Madam Maria Camilon. Merry Christmas. Merry Christmas. Salamat, Thank you, Gid. Congratulations. Bye. Bye. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Action Radio. Salamat sa pagserbi. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Congrats kay Maria Camilon, nag-winner naton sa aton sining SAP sa ERB. Sa ibandaro bantayan, tagaron dugay-dugay sa This Is My Life naman ta. Kay madro mga kaksyon, no? Hasta pa rin sa gabing lambadahay sang drota mo. Karon nga adlaw ti
Kay nasa hotline, 2. May isa man sa Aksyon Balita Morning Edition. Subong 2. May isa sa This Is My Life. Isa man sa Action Reports karon. Upod kay Action Eric Magbanwa. Kag sa Action Firing Line ni Action Brian Morden. 2 man ka mga winners. Kag isa man sa Action Night Patrol. Upod kay Action Eric Magbanwa. Muna ang balantayan ta. Sige. Kantuan tanay si Action Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Maki-update ta sa sining suicide gid money o nano ini. Basta ang kapulisan padayon pang nagausisa sa kamatayon. Sining gwardiya dira sa may Cambodia bla sa reclamation area ho matapos nga sapuan kay ina sa ngaga dira sa area sang Cambodia Barangay 2. Yari ang countdown sa report ni Action Eric Magbanwa. Action Eric! Yes, Action Rex, Merry Christmas. Ay, salamat kin Action Rex kay kapamati ko. Ayo di purma. Ay, kanami, no? Iduga ko ni bakal radyo ko ay kuradyo. Oo. Idugang niya to bakal ah. Pwerte ka lipay ni sino to ni Manang? Ni Maria. Ni Maria Lepo. Pero tiyang ihom yan o galambot sa dungga niya. At tino sa ano blang kadugay na gitguno mo? Apit li siya naging sagli. Gani? Kaling kati naguba radyo ya. Sa Facebook na siya nagalantaw. Gani? No? Si Kagawad Jofrel nga saan ko maka-intra sa Sapman? Ay, hindi ka na lang niya Kagawad mag-intra. Kamo ni Kapitan Chad, no? Panagtag nilang kamo, no? Tani, ang iya gani advice rin nga, tani, may sap sa ARB diehard listeners man kamo nga promo. Okay. Ati, planuhan ko na. Next year, Kagawad. Oo. Kagawad, no? Mas-sponsor na si Rex Cantong. Ayo di purma. Hindi ang mo. Oo, kay Tilada, no? Kay yan na promosyon mo, no? Paring Ala na Bales. Kag Josing Topas, salamat gid sa... Kalamay naman. Nananaw ka? Ayo di purma. Ari din imo dio? Ano na pinakasako na? Duwag sako, no? Ayaw naman krusin mo na Pero isa lang nga ka plastic, no? Ayo di purma. Kay basi gumatamaan ka kakalamay. Sigurado sampol pa lang na, no? Sampol pa lang na. Plastic mong, no? Oo. Kaya kung sako, sigurado na kita yan, no? Ari lang din sa table mo, ah. Ay, salamat. Oo. Salamat kay Action Rex kay paring Ala Navales, no? Gani? Kay Mr. Tupas. Oo. Na nagpapatigil sila, no? Sino nga Tupas man? Si si Arte Tupas. Taga Iloilo. Ayo di purma. Silingkog gida. Jusing Jusing Tupas no? Kay Boss Joseph Chuada. May lang nga may lang nga pamate, kagay Mr. Manuel ko, Kaya nag-ramiss ang BBB, no? Gani man. Si Papa nato nga mga listeners. Merry Christmas sa inyo, ha? Merry Christmas sa inyo. Mula na mapalabot namon sa inyo, Yes, basi ka makingagaw pa kamo, no? Ayo di purma. May 31 pa gani. May 31 pa mga sabagay, no? Laiman ang Christmas, laiman ang New Year, no? Laban eh. Kung hindi madala sa Christmas gift, sa New Year's Sa New Year, gift, no? New Year's gift na lang, no? Para nga daw mayo pagit, no? Ay, birthday. Tirada Action Rex, no? Tinano ning latest ni? Ang investigasyon sa station number 2 nagapadayon Action Rex. Sining nasa form lang security guard nga patay. Gani? 35 anyos. Sinaktuloy mandok ni sa Castellana pero dili ni sa temporaryo nga nagapuyo. Sa may area sang barangay size. No? Pero ang pagkasapo sa iya nga napatay siya, dili na yun sa may isa ka warehouse ba sa may bread ko ayon Action Sa Rex. Cambodia kuno ni. Dito sa may punta-punta gid no? Yes, kayo damo na the warehouse mo sa Cambodia. Pero sa kapin sa barangay 2 Action Rex. Ga uniforme to siya? Ga uniforme. Wala siya ganun uniforme, Adyan ay kagado ang yasin ni Darko. Kaya ito, buluto kina mo. Nakitaan ko sa picture. Naka-blue to siya kang nakaputi bayo. Nakaputi? Puti bayo to siya. Tapos ang yakriliog ni Action Rex, may higot ni kasako, bla. Kita ka na sa sako sa punta na gado perti bakod. Ako naging higot niya sa liog yan, no? Kagisablay sa kawayan. Ako mismo gani, Action Rex, kag mismo gani ang pulis nga investigador, bra si Police Corporal Jackie Vargas. Mismo gani siya hindi magpating higog Action Rex mo. Kay kung isip-isipon mo, nubo lang ang ginhigtan niya mo. Oo,
kag kung makabatsag ka sakit, ma-attendency mo matindog ka mo. Oh, di ko magtindog siya. Mahalog-halog na to. Mahalog ito. Daw kanubo lang, no? Kanubo lang kita. Tihili gani ka, sagnoy ganito Gani sa duta, gani Axorex. Di mismo na si Police Corporal Jackie Vargas, ang case investigator sa station number 2. Pagkakita ganito siya mismo doon magpating hiko. Ganito tinakitaan niya to ang sako, palang mo na ginimo niya nga higot sa liog yan nga nagasablay sa sining kawayan, Action Rex, no? Pero sining ni Police Corporal Vargas, may posibilidad, Action Rex isa na sa mga guru na tanaw nila, may posibilidad nga hiko gidman, kasi una bes may higot ang iya sining nga liog Action Rex mo. Kag prior sining insidente gali, nag-aaway ni sila sa iya sining live-in partner. Ito may ginawayan sila kuno nga nakitaan sang sining napatay sa cellphone sang iya sining live-in partner. Kado may nag-text something bala Action Rex, no? Nag-chat sa iya sining live-in partner. Kado din nagsugot ang posible lantaw mas sa police naton, although mati gina-verify nila ini, base pagpangimon bala Action Rex, ang isa sa mga motibo nga ginhalinan sining kamatayon sang biktima kung hikogin man Action Rex again klarohon ta kay wa pagin man ay actually naka-confirm ang pulis nga hikog Dogin pa autopsy ni isang pulis? isa ini sa mga rason kung nga nag-request gid ang pulis nga sa pamilya nga ipa-autopsy gid para nga surbol Action Rex pala pag wala pang duwa-duwa gani kay kung isip-isipon mo kala nubo gid lang mo. Oo, kagang pamilya sa napatay, hindi naman mabasol. Action Rex, kasi sila mismo gampag hindi na iyahikog mo. Pero again, ang findings sa police initially, subject for confirmation, subject sa resulta sa autopsy, suicide ang ila sining nature of case Action Rex. Ang ginauyatan, pero siling ni Vargas, ma-confirm talang ini once nga magwa na ang autopsy results ang bangkay sining 35 anyos ka security guard Action Rex nga nasa Puan patay kay nasa nga agad dira sa barangay 2. Now sunod pa kay Vargas nga ti ikwagin nila huraton lang nila ang resulta sa autopsy kasi sila ni Vargas hindi mamabaso ng pamilya nga magsiling nga ti wala sang hikog na tabo dire sa pagpati sa pamilya basigil patay Action Rex na muna bla kaling kasi ang nakita pag dito na Vargas nga nakasiling siya nga possibly suicide because nga wala Action Rex ang struggle wala siya struggle sa parts ng biktima why man to sa may nagkalahapay or nagkaladula tapos why gid Action Rex ang pilas ang biktima no why pilas ang buno, tiro, lampos, labag sa lawas why gid Action Rex kagway man sang mga sign sa lawas siguro nagpukutay o nagbato siya why gid pagluwas kasi amo na itong agis ang higot kasako na nagorma sa liog ya Action Rex no pero amo nagkaresining ko nga mismo gani ako naglantaw kada nakasining ko ito kasi hindi ni hiko kasi kung gin sulo sablay na blad ang tao Action Rex napatay ng security guard no kaga mismo gani si police Corporal Jackie Vargas kasiling ati ako hindi ko magpati pero sa initial findings namon why sa ginatawag nga struggle kagway man sang mga pilas iban sa lawas sa biktima magawa sa tong agis ang sako Rex amo to nakasiling sila initially posible base suicide pero ila magdepende sa autopsy nga magagwa nga resulta sa medical legal kung in kaso gidman matipagad gayon ini tanan-tanan Action Rex. Pamatian ta palayag ni PO3 o kung Police Corporal Vargas sa Negros Action Radio. Sitwasyon to ba sa ginakapitan niya? Tapi pwede mo siya katindog na amot dito posisyon niya o nga napatay siya o? Hindi ta naman kapag sir, hindi ko yara na yung tao nga gusto yung doon ang yan. Hindi. Kung tingin na punta mo sa report, hindi sabon yung siya nga pag-process ito yan. Ilagi siya ilastro sa kalawasan niya sa ulo niya, wala man. Ang sa liog yan, hindi nga motoring ang kinagtunaan, gusto sa kinamatayan niya. Kasi ako ng taon mo to, hindi man siya katindog, hindi man siya... Oo, hindi siya katindog. Oo. Nakainom danto? Sa kaligpit, nakita na sa video sa CCTV po kag ina yun ang tao namon sa tingkado panang to ginagilid sa tubo ginawaswas-waswas ang kapayas kung ito sa inagtigitulog na ginawaswasan niya ang kapayas ang
nilapos lang pusa niya. Tapos, inisamot ko ka footage na ginagawa sa cellphone sa lalipin partner. Tapos sa sulit, tapos nag-iyon. Pagkagabi po kayo, nagwa niya sa away na sa kabalik. Action response rin na sa palayag ni Police Corporal Jackie Vargas, ang pinakaliabi na hindi ka makahatag konklusyon ng polis na ton kung suicide ginman, ang resulta action rex ang autopsy naging request na sang station number 2 sa pamilya sang napatay action rex. Tisiling ni Sir Vargas na kung nakainom ang biktima kung hubog, kung nakumbuteri ginman ang ining aligar paghikog, di posible ba Nakainom ng biktima? Nakainom na siya ka naubos. Action ito mga isa kalipid mo. Ang inom niya according sa kay Vargas, no? Duty sa that time? Duty? Ati basi pagwain na guro nga na may nadiskubrihan siya, ati basi kung wala takabalo, kung nag-awol siya, kung nagwa na siya sa iyang dutihan. Huwag na daw sa upod nga iba now? May upod ba sa Kalirex? Kalagiti ang pagkomiter sang hikog, ari sa likod sang budiga mo. Nga kung ikaw lang, kung hindi mo yung maglili ka to, magkanto sa likod, hindi mo na makita ka may tao, tulig kakapit, Action Rex mo. So, ano ba niyang sang ato sinikapulusan ang pag-usisa sini, nga aligar sang pamilya nga nagkapati nga base wala sang suicide kag base kung gipatay ina tanan Action Rex magadepende sa resulta sang autopsy nga ikandak base karon dugay-dugay kung sapon depende kon magpalapit dito ang pamilya kag mapermahan ang request sang police for autopsy sa sining bangkay nga nasapuan sang security guard kaina sang aga. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon, numero 1 sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidaksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Itugyan na sa mga kapulisan sa Police Station 2 ang pagpangusisa sini plus dapat ipa-autopsy no? Kay wala taman ginapangayong basi may foul play o kung wala man anong bagay basta maklaruhan lang inatanan no? May lang pamati kay Remedios Taton Makilan, kay Selbit Yap, kag kay Philip Lorente nga nagpamati kag kay GMR Seron no? May lang pamati kag Merry Christmas GMR Seron no? Christian Roas ang Victorias, GR Mainit Trihon, kay Pelinora Oliveros may lang pamati no? Yari na ang pinaka alang-alang gid ko sa tiyempo, dali gid lang sa kay Action Percival Villamor, pagkarunant lang ning balita mo noy, kailangan gid ko sa tiyempo. Standby anay mga ka-action, matagtapila ka mga komersyal. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad sa Christmas Day presentation. Mga kaaksyon sa Aksyon BBB, salamat gid kag Merry Christmas sa inyo tanan-tanan. Kita-kits kita buwasa diri sa Aksyon Balita Banat Buli. Standby na sa This Is My Life, igasunod na sa Dili Gilamang Madugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Sa kinandan, ako ang inyo sini ka-aksyon sa Kanginan Aksyon Rex Kantong mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. It's the part I must play. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,